Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga daw, Lunes kita, Setyembre 14, tuig 2020. Aksyon Hotline! Ang countdown ta, mayara na gid lang 102 kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Kag mayara man 109 kadlaw na bilin kag ato na abi-abihon kag sugalawon na ang pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in diri sa Lunes nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Ano madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Libre sakay para sa mga essential workers kag pila pa ka mga medical workers diri nga nagawlubras Bacolod no ginumpisan karon nga adlaw pero ang traffic sa mga ginpahamtang nga check-up points puerti kagutok ano man dira na sa Helvetia. Aksyon Hotline! Kagibaloon ta karon ko nanong kausa sining tuman kadamo mangyapon masalakyan no kay ti may mga ginayo ang city government of Bacolod nga mga transport sector or transport organization nga muni ang nagaupod subong nga aga kay napaktuloy ang schedule nagumpisa sang libre sakay program. Amo ini ang epekto kag resulta matapos kaginhinyo sang syudad sang Bacolod agininyo sang mga pumuluyo diri nga kun pwede tema salakyan no may magbiyahe lang kay portigid kadamo sang nabudlayan magpadulong sa ila trabaho kada aga. Aksyon Hotline! Kagibaroon taman karon ang ikaduha o first day man sa second tranche sang social amelioration program tidri sa Bacolod maumpisa man karon nga adlaw ni ho. Aksyon Hotline! Pag-intindi ko kabahin ini sang 12,000 nga nabilin nga wala pa mahatagan. Aksyon Hotline! Ari pagid, hazard pay sa mga empleyado sa Bacolod na delay. Subong man kuno maumpisa ang pagpanagtag. Aksyon Hotline! Kag Bacolod kag Negros liwat nga nagpanguna sa kaso sang COVID-19 kon kadamuon sang numero. Aksyon Hotline! Ang good news lang karon niya nga aga, at least na may aras ang plano nga pagpatuman sang pagpanubo sa presyo sang petrolyo.
ina mag-umpisa buwas way pagaling gid detalye no kon pila ang inubo sa presyo sang krudo kag gasolina. Ginang-welcome na nato mga ka-aksyon nga monitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede na kamo magkapadala sang inyong mga mensahe. Available na ang aton sini ang chatroom sa pagbaton sang inyong mga mensahe. No, i-search lang palihog sa Facebook Live. Ang Facebook Live, i-search nyo lang Aksyon Radio Bacolod, magwa lang ng link. Available man kami sa YouTube, bangon nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang on air, kundi available man kita online. Let's go to work na, dari sa aton sining pagpangalagad rami-ramihon talang ni, i-check naton una in a short while, ang Councilor nga Committee on Transportation kag si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse kay tuman subong kadamo mga stranded gyapon nga mga pasahero. Now kundi ang schedule nga ginpagwa sang city may ara gid specific nga kinahanglan dira ka mahulat kung ikaw essential worker o kung nagagwa ka biagon magkadto sa imo trabaho. So may schedule nga ginpagwa gid ang syudad. Diri ka mabantay, pero ang ila sinitanan nga pagadungkaan ara dira sa Bacolod City Public Plaza. Tanan nga mga ruta dira na sila magadungka. Tigaling ang natingalahan ko kapin pagid kun aga pa daway pagin man sa guluwa kag nagabantay sa salakyan nga magpadulong sa trabaho. Most likely nagaumpisa ang pagdamo sini nga mga pasahero alas 6 tub alas 8 dira yan damo-damo na nakita naton nga balantay no sa dalanon ti karon nga agaho diri sa may east portion sa Bacolod damo mga nagaobra sa hospital. Nakita ko may mga naga-uniform sang nurse puwerte. Pero unahon ko mula si Aksyon Alvin Graba while gina-contact naton si Councilor Dindo Ramos kag si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse. Kay dira sa area sang Helvetia, puwerte subong kalaba sang linya, no? Kalaba gid diya sang mga nagalinya dira nga masalakyan kay ang traffic da hindi hamak, no? Ang pagbantay sang mga pulis kag lakip na ang pila ka mga force multiplier. Grabe na bantayan ay gintudo kag ginaisa-isa ginila ang mga dokumento nga ginapresentar sang mga nagalabay. Langkoy nang yanagyan subong kay damo gyapon pasahero nga stranded Now silingganisang city kung tani magbulig man ang mga negosyante nga ma-providean ang ila sining nga mga essential workers no nga may sakyan man padulong sa trabaho pero ti pareho sining mga mall why man is na nag-provide isang salakyan nga pwede sakyan sang ilang mga workers no kapin pagid kay iban mga workers na under man niya sa isa ka agency. Pero ulit sa Aksyon Alvin Graba para sa paghatag sa aton sang sitwasyon karon nga. Aksyon Alvin, kumusta na? Yes, Aksyon na Art pertika laba sa linya subong sang mga salakyan no sa area sang Helvetia Burgos sa extension. Linya ni sang mga salakyan Aksyon na Art mga nanaring-sari nga mga salakyan privado, tricycle, jeep kaga iban pa nga mga salakyan nga ari diri dampi sa area sang Helvetia sa Burgos sa diin ang sitwasyon kung ang pinaka puno abi ari na diri sa area sang may check-up point along Helvetia pa ang traffic ang ikok ara na Aksyon Arts urunhan sang Patria Village no. Grabe ba? Oo. Kung nagapadulhog ka pagkadto sa city proper. Yes, sir. Oo, from east to west direction. Kay kumusubong ang sitwasyon kag ang patrol ari diri sa area sang Burgos sa extension sang nasilingta na nga ang traffic diri Aksyon na Art masyado nakalaba sang pila. In fact Aksyon na Art kung lantawon ta
kita lang man diri action art diri sa Dampi bala sa may Likoon Dampi kung pakadto ka sa may Trinity pero ato na dito Dampi urunhan abi sa Patria Village muni ang kalawig kalaba sang traffic sa sininga tinion kay subong sini action art gina-check gid sa mga kapulisan ang mga papeles especially Monday ang kalabanan diri action art basta Monday expected gid amo gid ang mga salakyan mo magdawas diri ang mga salakyan ti mga empleyado ang mga kalabanan nga nagahingagaw pasulod action art akon pasulod sa ila siningitag sa mga opisina and ti subong gapang lakaton kita may ibang diri action art nga nabayan man sang patrol nga kunti subong nga daw libre sakay Okay. ang libre sakay action art may pila ka mga empleyado man nga nagahulat man sang mga salakyan di pasahe. In fact, ang load na lagyan ta kagina, pag nakita ta man action art, ang mga salakyan di pasahe nga may nakabutang libre sakay for essential worker. May ara man libre sakay for medical worker. So bali And, may ara gin designate kung ikaw isa ka essential worker hindi kaya pwede ka sakay da sa medical workers ga libre sakay? Yes, sa atubang sang salakyan, sa may hood pala Dampi Action Art, atubang sang salakyan di pasahe, may mga nakabutang na yabi kung iya sang essential goods. Okay. May ara man nga medical worker. Nga amo nang gid ang mahimo nga makasakay diri Action Art in taksaton sini nga Facebook Live kita na Grabe kalaba. Humakon mo na oh. oo. Masyado gani kalaba. Hindi lang di action art kundi sa may bangga diri amo ning 5 Halo Blast Dampi pasulod kaya sa area sang Home site. home site. Oo, sus masyado man kalaba action art, no? Ang Nano man ang counter ya nga ruta or nga dalagan sa lakyan, ang alin diri sa proper pagkadtos Granada to hindi ya masyado kalaba. Kay laba man mo. Yes, action art. So, hindi masyado kalaba. Okay. Ang halin ka sa Granada o from east to west direction, halin ka sa bukid pabaybay, amo ni action art. Ang ginatawag amo ni ang medyo malapa nga linya. Subong sini subong nga rin nakita mismo no sa check-up point. Gina-check man sa mga kapulisan ang mga requisitos in fact may ari diri libre sakay para sa essential workers. Amo ning ginausisa man sa mga kapulisan ang ira sining nga mga requisitos kung wala empleyado sila di sila kaubra. Okay. And amo ni ang usisa man kagina ID of course no. Ti dapat sina iya kung mayara tani nagaupod nga daan da sa jeep. Oo. Kag antes dito sa may halimbawa terminal dito halin sa may kabalo ko dito pa lang na sa may kuan bala bangga bagol buta na ning iban mo. Oo, sa may bangga pagul pa lang action art, tantaw ko, buta na ni katama. Bisan ang mga kapulisan naton sa station number 4, masako man iti of course kay ti essentials, essential workers, and medical workers, ti gina-check up pa nila direction na art, no? Okay. So, maning sitwasyon diri sa area sang barangay Villamonte, particular sa may Helvetia Heights nga masyado nakalaba sa linya sa sininga tinion. Action art na pakigangot kita sa presidente man sang drivers and operators. Barangay Granada, si Mr. Jerry Oleta, diin suro sa iya, ginpasalamatan niyo manggani, no? Ang pamunuan sa Siyudad ng Bacolod after ng ginpatawag sila kahapon. Nga sa diin suro sa iya, isa ini ka pribileyo ginatag sila sa piyak nga 22 Dias ang ECQ o MECQ rather, diri sa Siyudad ng Bacolod. Kintagaan man sila sang tsansa sa makabiyahe. Pero ang sitwasyon, action art, suno sa iya, nga kay kung madamo sa mga miyembro sa ila, kag iban pa nga mga jeepney operators diri sa Siyudad ng Bacolod, may mga miyembro man, ang matabo ni sa sobra isa kasi mana kaysa lang sila kabiyahe. Bali gintunga-tunga lang, no? Yes, Gin-divide sa mga members, sino ang pwede ka biyahe, sinong schedule, sining week, amo na? Yes, action art, amo na siya. And kay may ara na 12, may ara 11 like Granada 11, ang Banago 12 ginto nga nila may ara anong gahudat si Granada sa barangay Banago, Puno Banago, ang iban mahudat man sa pasahero along downtown area particular sa Bacolod City Public Plaza,
ang iban man aksyon na art nagahulat may araman sa area sa Punta Taytay, sumag amo ning grupo nila nga ginto nga ang pila sila nga grupo para makabiyahe. Action Art pilang mabato nila kag ano ang para sa ila. Ari Action Art pamatian ta ha. Portion lang gid siyang pahayag ni Mr. Jerry Oleta. Bali, 11 kami tanan. Kaya dabo kami nga mga membro sa asosasyon. So, adlaw-adlaw gina-rotate ko para tanan kami makapil. So, butsing ganun, sir, kada adlaw may ka mga drivers kagawa sa lakyan. Oo, sige sa lakyan ang nagabiyahe adlaw-adlaw. Sir, ano ang pastada? Ano lang ang pwede makasakay, sir? Ang makasakay para sa frontliners na wala mo na sa medical workers sila masakay sa amon. May harapan na sa essential workers, sila lang mga sagot sa sila sa grocery, sa mga establishment na ginallowed sila yung mga open. Dito na sila sa essential workers, yung mga employee masakay sa slakyan man nga may essential workers. So, butsing ganun, sir, na-designar, may medical worker, essential worker, mga... Amo man siya essential workers, medical workers, na-designate sila. On the part, sir, sa mga driver, sa mga operator, ano ang ilang maganar? Sa mga operator, bali may arkilaman sila. How about ang mga drivers, sir? May harapan para sa driver yun. Pila ang mabato nila sa isa kaadlaw? Ang budget dito sa kagapon, sa ginistoryahan, is 3,000 per unit na siya. So, depende na sa driver kung pilang-ilangan kilasa sa slakyan para sa operator. Ang interesin na sa krodo nila, ang sa ilaman kung sana. Pamilya yabe. Pinakaadlaw naman, sir, antes naman sila makabulos. Antes, kung karang nagbiyahe sila, saan naman sila liwat makabiyahe, sir? Until nga maubos kami tanan, tapos sugod naman kami luwat sa uno. Bali, after ma-rotate kami tanan, masasugod naman kami luwat sa uno. Kung sino na sila naman luwat pa biyahe naman. Nag-umpisa ka mo alas 4:30, tugtog ka muna nung oras, sir? Bali, ginito nga ko nimo, bali anom subong sa karusapon 5. So, ang anom subong until 1:30. Ang sa hapon naman, 2:30 until 10:30 man. Ganito nga ko lang para nga mag-igo kami tanan nga sa katapusan makabiyahe kami tanan. Yes, sir. Reaksyon na lang ni mo, sir. Pasalamat dito sa local nga insindi man nila ang mga driver Kaya ito na kupigado yung lawig nga lockdown mo. Ang MSQ. Almost 22 days again. Dito sa mga driver siya, at siya kain siya kami ng mga driver. So, gintagaan nila dyan sa pasalamat gigamitan ng mga driver siya. Aksyon na nakabahin din lamang sa nga pahayag ni Mr. Jerry Oleta, ang presidente sa Granada Driver Operators. No? Bali ang 3,000, good for 1 month ini o kung sa isa lang kadlaw pagbiyahe nila? Isa ng kaadlaw nga pagbiyahe nila Action Art. Dala na diri ang krudo, ang para sa driver, kag ang arkila sang salakyan. At dako magaling kung isumahon mo galing kay pero na kung Granada, medyo malawig ang travel time niya. Oo. Pero hindi wasi kay kalabanan sina pagwa mo halos puno ka na mo diretso na lang. Kag amo na lang nabi ang jutay nga problema mo kung mag-agi ka sa mga check-up points. Yes, Action Art. No? So, amo nga sitwasyon diri sa area sang area sang Burgos Extension na Why pagid gyapon nagligwa no? Nakita ko sa live mo in a short while. Grabe gid gyapon kay inakalawig gid sa Action Alvin mo. Yes, Action Art masyado pagayapon ka lawig sang mga salakyan way pa ka untat ni. Damo gid actually na start man kita dire mo sa sining lugar. Okay. Bangod man sa pagkadamo sa mga salakyan halin sa area sang Granada, Alangilan, may mga salakyan pa gikan man sa area sang Bagul, kaga iban pati pakadto tanan sa syudad. So busy katama. Ang tinatawag pala Action Art nga rush hour. Aha. Na diri sa area sang Burgos Extension, Barangay Villamonte. Actually, ang dapat sinatanim before sinadalimbawa, may mga araya daw mabantay lang sa dalan, ma-check lang nga daan sa mga ID sa mga essential workers, no? Kay kung makita nila na kung di may ID, makidiparahan nila, mas ati essential workers yun man medical workers yun man para nga hindi na matras araw, kay sigurado damo ni magkalalate mag-amo ni Action Alvin. Alas 8:24 na. Action
Kay Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, sir, nagatawag kami na kay gusto nato ni Baluoni kung ano, kundo hindi masyado gidmayo ang system. Kumaga mo ni siya may ma-delay gid ni okay na lang tulo temprano pang schedule, no? Kay si Action Alvin. Yes, aksyon na art. So, ano niya sitwasyon din, kay kang sitwasyon ng aksyon na art, dari tambi, bala sa may Capitol Heights 1, dan tambi, pasulod sa area sa Monte Vista. Laba naman di ang traffic, ya. Amo ning nakakausaman sang malawig nga kag malaba nga linya sang mga salakyan inabangod man. Inang pakadtosom site may mga nagapila man da. Damo man da ang nagakwan subong salakyan. Yes, sir. May araman aksyon na art. Damo man. Sininang aga. Damo man to nga mga... Bali, pasulod man sila dito sa downtown. Pakato downtown. Okay. Through sa area sang Circumferential Road. Kamay area bala sang home site Circumferential Road. Nga may araman check-up point aksyon na art. After this, may ara naman check-up point nga pagkasugatao ng mga drivers di kagang liban nga mga salakyan tara naman sa area sang Burgos nila to. Going downtown. So, amo rin nga sitwasyon na aksyon na art diri sa area sang Burgos Extension with aksyon na Nikiraw ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Naunang adlaw sang implementasyon sang libre sakay program diri sa siyudad sa Bacolod, no? Ang schedule actually ginpost mas earlier sang city man just to inform the public kung diin sila pwede magbantay. Tiyan mo nang mayad kay at least may libre sakay man nga ginhatag. Man pwerte ni kabudlay mo para sa mga essential workers nga way ba lagi na providean sa mga amo nila sa salakyan sang ginaobrahan nila ti ini mga essential workers kung kaisa nga nagaobra sa mga grocery department o grocery stores. Ti mga kwan malang nimo hindi man irregular ang iban gid. Ti abakon mo nagantos ka, lakton mo no malakat kay imo ya. Agon nga makalabot lang sa imo ginatrabahuan pagbalik ta karon bala kay hibaroon tani sa manatungdan ng mga opisyalis diri sa Bacolod nano ning sitwasyon man. O kag may mga system nga ligwaton di kay siling ko dapat ni kon mga libre sakay hatagan blasang lane kung may kapadulong may ligwa sila nga makalusot lang gilayon, no? Basta may mga alimawa may DTI na siya nga daan nga mga permits kag dapat siguro antes hindi may gabantay man nga naga-checkar sang papilis sa mga motorsiklo kay nagalawig kag nagadugay kay padulugon sang bitaw o sisaon ang driver's license o sisaon ang papilis sa motor kag tricycle. O, tanawa na. Kundi nagsinabawan ay nagdamo na ang traffic, hindi hamak. I-check na karon kay Lieutenant Colonel Luisito Asibotse kung ano nang mahimo sina Sherman. Amogi man ang instruction sa taga-bitaw nga kinanglan ibusi-sion, isa-isaon pagid ang ila sini nga mga dokumento, ang ila sini nga mga lisensya kay hindi ka man guro maghala ka palayag na magbiyahe kung way kaya mga dokumento. Pagbalik ko bala kay Balon, tanang kay Lieutenant Colonel Luisito Asibotse kag mismo ang chairman sa Committee on Transportation. Kag pila pa ka maisosa. Kayang sa SAPNI may distribution man umpisa karon nga adlaw. Kag ang hazard pay sa mga empleyado. Oy, matag naman kuno, subong. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan anong kaintangan Responsable at ang balita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas,
pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga... Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:47 na. Dasig lasan tiyempo na to. Nang iban nga maminsay ginapadala nyo o kung na maminsay ginpadala nyo, matamaton talang niya kay mahina ang kalaban. Sa mga nagapamangkot, mga taga out of town, di budlagid ang inyong pagsulod diri sa Bacolod kung wala man lang kamo importante nga matransaksyon o kung hindi emergency, ang likawantan lang guro, kapin pagid kung masakay man lang kamo mag-commute, man lang kamo bla. I-check tanay si Lieutenant Colonel Luisito Asiboche kay may mga areas ginaw perti ka puno man subong o kung may traffic bala sa bilog nga Metro Bacolod, same ning sitwasyon, no? Online sa hotline. Kaya dara sa area sang Helvetia nga check-up points daw grabe ang mga nagguluwa ang salakyan subong adlaw. Ano ni mangumpra? Anong purpose ni? Joining us over the phone is Lieutenant Colonel Luisito Asiboche. Sir, may aga. Mayang aga, Art, may aga sa inyo kag sa mga tagpalamati po natin, sir. Mayang aga po. Salamat po sa time, no? Sir, unagid, anong iniosubong monitoring man? Kay may pila ka mga area nga daw nagginutok, nagligad kasi man, do hindi ni amunika puno ang mga check-up points kag magluwas sa bisang primero nga adlaw nga pagpatuman sang MECQ. Ano sir ang reason sini? Yun nga siya, unang-una, aga pa, galibot na tayo, na-observe na natin siya na ang dala natin puno, especially sa mga inner border natin at saka sa mga outer border natin. So ang nakita natin subong, ang mga nasa cluster natin ng mga municipality, city, dahil sinunod din subong, no? Ang una, yung mga apor natin, may mga trabaho dito. Ang ikalawa naman, may mga business sila, may mga dapat silang usin, may mga nagbayad ng mga bills nila, siguro iba pa nila mga transaksyon, kaya ari sila subong. So sa ngayon, ang dala natin siya, kontrolado naman, kaya lang ang nakita gid natin, pag-abot gid natin sa mga inner control, kag
border control checkpoint natin na ginutok din tayo. Especially ang south at ang north area po natin, sir. So, meaning hindi lang ni sa Elvitia, bisan sa iban nga mga area, subo nga ma-check up points, same man ang status or sitwasyon? Yes, sir. Especially ang ating outer control border natin, sir. Persigid Calaba. Dito kung makita mo tumong ang ating sumag control area natin, labat dito ang ating salakyan tungod ang mga manupubra, masunod din sila di sa Bacolod, kag ginapangitaan din natin sila ng mga pertinent documents para mapapatuod na sila ang mga apport dito sa area ng Bacolod, sir. Aha. So, pero ga-expect ka mo nga amo lang maning adlaw and the following day sining a week, daw mahaganaga ni siya? Yes, sir. Ang nakita lang naman natin itong Monday at ang Friday po natin na talagang ginutok tayo kasi ang Friday, siniruli naman ng mga tao outside Bacolod. Okay. Plus ang aton naman na Monday, masunod din sila para sa obra po nila, sir. May mga observation lang, sir, nga kundi ang bitaw do istrikto gidi mag-check ginakapinpid motor no kag tricycle nga nagalabay, ginapangitaan gi documents kon may damo mga nagambal sa nila kon diri sila sa may check up points mismo mag-atukay sa mga magkuha abi sa mga documents, amo pagid ang daw nag-delay, no? Pero amo giman na siyang normal kang instruction sa men naton, sir, no? Yes, sir. Ang instruction din natin, pangitaan din sila ng mga documents, ang kanilang SQP, ang kanilang mga ID na pamatuod na kaya medyo nadidelay talaga po ang ating mga checkpoints area. Okay. So ngayon, ang nakikita lang natin talaga, sir, ang mga kapatid natin, especially mga tricycle driver, biyahe din sila, no? Especially sa madaling araw, hasta sa mga punto alas 6 aga, alas 7, kasi nagtitake night wala sila para makakuha sila ng mga pasahero. Okay. Kaya mo ginambal namin sa ila na kami, biskan umaga, biskan anong oras, takot ginami sila tungkol sa subo sa amin sa ating sitwasyon sa buong, sir. Botang balon, ining mga nagabiyahe kag kung mga suspended ang transport sector or transportation, mga nagabiyahe nga nagahingagaw, nagingalit kunaga, pa may ara ka mo nagkradakpan sini, labi naging mga tricycle? Yes, sir. Kaginagin sila nag-operate kami tungkol sa nakuha namin ng mga nagliligad na nagabiyahe sila madaling araw sa masamang pag-aga. Okay. So, kagina siya, damo kami nadakpan. Ang ibang gid, yung info na gid namin tungkol sa ang iba, wala gid sila mga dokumento na ipakita sa amon na ang kanilang mga papeles ay may franchise po, sir. Okay. Mga more or less, mga pilandakpan nyo kayo nasa aga, sir? Hindi ko lang nakuha pa ang exact figure, no, kasi ongoing pa, sir, ang aming operation, but marami na po ang aming nauli sa this morning, sir. Okay. So anyway, may ara ka nga kwan nga panugyan, especially sining nga mga drivers gyapon sa tricycle, kagiban dira nga nagahingalit nga basi sila naman matsambahan sang team mo. Yes, sir. Salamat din sa oportunidad, sir. Sa mga driver natin, ng mga tricycle, kang ibang din ng mga pampasayerong salakyan, na hindi tayo subong may executive order 60 tayo na ginapatuman halin sa ating mayor, na kailangan gidigdig muna sila magbiyahe. So ngayon, sir, i-add ko rin, meron po tayo ngayong libre sakay na ginapatuman sa ating sa 7 areas ng Bacolod, mga jeep po yan, na libre po ang sa kanyan, halin po sa ating mayor Binabia, siya po ang nag-initiative para po makasakay ang ating mga pasahero. So yun lang po ang ino-authorize natin. Makikita naman namin yan tungkol sa mga tarpaulin yan na nakabutang libre sakay. So sa mga iba nating driver na nag-take gid ng nag-advantage sa situation, hindi gid na tayo pwede subong, no? Tungkol sa ang ating kalaban subong, hindi gid natin nakikita ang sakit po, magkaubra nga kayo, pero magkakasakit naman tayo, wala din yan. Okay. So ang amin lang po, hindi na po kayo mag-cooperan lang muna kayo sa amon tungkol sa kung makita namin kamo, nagabiyahe kamo, sa taklang oras na binatag namin hindi kamo pwede, takpod gid namin sila, sir. On that note, Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, salamat ki sa time. Good morning. Salamat po, sir. Mayroon po. Action Hotline. Now, may mga nagkaradakpan na kaina, mga tricycle ni nga naghingalit, kaya nagligad actually damo o nagabiyahe, pero supposedly
ti ini sila hindi gidapat nga panguha pasahero kung mga suspended ang public transport. Galing lang kay ti ini mga driver kung ginagutom ka man bla, no, kabalo ka, ang iban sinisila kundi man mga legit nga mga members ng transportation, I doubt nga nakabaton ini sila sang ayuda sa city kay ang gakatabo gina-coordinate ini sa listing sang barangay nga ginsubmit sang una atong ginatagan sang food packs. Yung food packs to good for 2 to 3 days guro kung kapin pa kung damo pamilya mo yun dito yung magwanta no? Kung damo ang members ng family mo kulangon gito ya ti sini nga simana isa naman isang mapiot nga sitwasyon sa mga transport. No, kung sini nga simana, way kay mo biyahe, ti manokal na lang biman. Kag way kag yapon income. Kung hindi ka manghingalit, amo nang iban nga bisan risgo, ga biyahe sinintimos nga mapulot mos dalan, mainog bakal kabugas mo. Kaya mo gimani ang sitwasyon sang mga driver ya sa realidad, no? Way pa man ni ang pandemic gani, amo gin man yung palangabuhian ni sa mga driver. Nagasalig ni sila sa ila pag biyahe para nga mainog bakal man bugas nila kon aga o kon sa gabi o sa bilog nga adlaw nga konsumo nila. Igaling nga mo na bla, no? Ari pagid disinyong city pero may pila ka transport organization nga do hindi man singla pipila man lang nagabiyahe nimo. Dason ang gintugyanan sa designate o kung pag-determine sino magabiyahe sa ila sa mga members, tiamo lang ni ang pwede nga magwa. No? Tiyadi pamanitani, tanan ni sila may mga ginasagod man mo, kabay pa nga ang mga organization naging contact nila, ikwanon tani, ibalasahon tayong saktong ang tanan makatilaw man bla. No nga hindi lang niya, ang kung sinod ang inyo kalyado, amo lang ang pabiyayon. Man grabe, no? Ang COVID-19 niya, ang epekto niya kagalit sa aton diamak. Ang, instead ga ang, kung tani may unity kita, no? Ang tanan-tani din mag-isa, magbuilog sa kung anong ginapakigaway sa gobyerno. Subong iya, bisan sa social media, arai mo pambatikos ni amak, galing di mo na madula nga mga posibilidad, no? Bagod sa epekto ng tanan kitang comfort zone naton, kuhan gid mo, naapektuhan gid sining nga pandemya. Na amo ang sitwasyon, pero ari sa aton nga linya we have Mr. Diego Malacad. I-check ta lang kay do dito sa Andumanan, ano man mga members nila kumusta to ya kag sa grupo sang undok daw pila way kuno sang coordination na sa ila. Sir Diego, may ngaga? Aksanat, good morning ka. Good morning sa Bacolod ng Negresanon. Ang sa inyo member, i-check ko lang, number one, na-invite ka mo ni Councilor Dindo Ramos? Wala, gid no. May mga numero man tatod may mga staff na kilala man na sa aton. Pero subong, until now, wala gid kami communication kung anong nagakatabo sa Committee on Transportation. Wala tulad kami subong adlaw, base ma-invite kami kung anong ila meeting. Pero ang inyo members, meaning, why gid ya subong pa, bisan isa nga nakabiyahe, agod nga maka-ambit man, no? Maka-income man, bagod sining libre sa kay program nga it was funded by the local government unit. Wala. Wala gid communication no Sabado Domingo. Why gid never kami nakabaton sa invitation kung anong mga meeting. Tingay kami kabalo kung anong nakatabo. Pero mga local association amon niya, wala sila wala sila naka-inform sa amon nga nakakuha sila, naka-avail sila. Okay. So, ang imo yung mga members subong sa undok na nung katabo na sila? Well, at least plangkana niya. Kami ang iban sa amon bulig-bulig pangalog. Ang iban dito sa
na yun, santaping nga mga area, nagabulig-bulig man sa mga tupad nila balay panapas kahoy. Kung ano na lang mapaginyawat para kakaon lang kay ang ginatag ni nga bugas pila man ni kaadlaw, kinalan mi preparation kana kay kabudlay gid Black Sun Arts first time ni nga nabatyaga sa driver nga kabudlay gali kun wala kay dulot bala sa kabataan mo. So paningwa lang anay kung ano daw mga talapson nga mga kahoy, kalog, mga beautification sang tupad nyo balay. Amo lang nga advice, marching order namon nga hindi na ta magkahuya kay amo ni nga ton realidad nga kabuhi mo way man ta mga alam kay mangalin man tayo sa bukid kabalo tayo mag ubra kuan hay nang siling nila blang remedyo general at least makakaon lang pero gahulat man ta kun anong mabulig sang syudad. Okay. So galaom kamo nga makontak kamo kon matawgan abi kag makaambit man sa ning libre sakay no since nga ang matabo sini kun lang tawon naton kung basahon tati until September 30 ini unless ka may mga changes sa ginapatuman sa city. Pero gapati kami Action Art nga kabalo man na sila ni Mambit kag ni GC nga isa na kami subong ka grupo no kag wala man sila ma-inform nga duwa nanawag sila kagabi nga kalain sa pamatyag nila kay do giniglik bala kami sang society in kabalo gid na ang gobyerno kung ano nga taxes ang ginatag sa transport industry during renewal sa mga business permit, special permit, tanan nga permit kay halos na himo ni ang transport industry nga bulugasan bala sa gobyerno kay ang taxation hindi lang ya triple, 5-pol, 6-pol lambot ni gani 8 ka taxes ang ginabayaran ta. But din ka atong tani, kay may pandemic, bululigay kita dire. Tiara na, nakakontribute na kami sa amon kooperasyon. Ang amon na lang ginaayo kung tani nga makitaan man bala kami nga ay kabahin ni sila gali sa commerce and industry. Kung nalong matag ka nga assistance, lang makatilaw-tilaw mga bitani bisan gamay lang kay hindi man kami ni mabuhay sa amon nga sistema nga kung may mga surplus ay panghatag sa amon Way gani kami ga-react nga sakit-sakit ni kayo sa sulok-sulok ning NFA pero at least may makaon ka lang nga masudlan na nga na imutian Action Art. Aha. So kabay pa nga may way labot sining biyahe nga magka-avail ka mo, kabay patani nga may second tranche o kung may kasunod pa nga ayuda nga yatag city sa inyo. But sa subong Action Art kung ipakita ko di ang grabe nga kritisismo sa mga local association sa Bacolod. Mga kamiya kung magamo naman lang ang ipangatag nila, hindi na lang kami pagtagaan liwat si Cantrans kay inang kalain bala nga actually ko na ang blessing na hatag na at least batunon tagi man na protikon para sini nga mga expiring imo nga noodles digin panulod namon sa sako noodles kag mga pansit canton ari pwede na malantaw sa mga media expire ang ginpanghatag bulok-bulok na gidya kayo hindi ting bugas inipingayawang ka pala kilis ako yaga pamati ning Ginoo prangkanay niya duwa na kagabi nga nagkaon kami hindi gimagwantas ta magaga nga kung sa imutian kagamo na tanan na nabatyagan ara sa Facebook kinaboy sa akon siling ko sige na nga at least may nakaon tanay sa sulod sa 2 kadlaw masalamatan tanan kay nasala sang LGU mo Butambalon, damo sa mga members yung nga nakabaton sang ginahambal mo ning daw na expire na noodles? Bacolod wide gid. Ente textan man ato ng DSWD ga pangayo na sila kuan kay basi wala lang bala nila makita. Pero massive Action Art. And siling nila ang bugas kislan ng mayo kay ginako nila nga inipigid man nga kuan pero sila okay lang basta makakaon pero noodles wala gid namon gikaon kay kalain-lain bala nga pagka nang napudpod siya nga ang expiration niya budlay na nga kaunon ta Action Art pero pasalamat kita sa gyapon pero kunyara na si Cantrans kung suggestion namon hindi na lang siya bala pagyatag ang expire bala ya okay para kay kabataan pagkakita noodles Action Art ang taga diri sa babaw namon nga relocation site ga kuan gid nga makaon dayon may lagi nakitaan sa mga ginikanan nga expire gali dululungan nga nagfix haboy nga hindi ani pagkanon kay base may implikasyon Action Art nga sano lang expiration niya lawig na expiration diri September 5 pa man lang pero magsiling kaya expire wala na mo kaya nga preservative la base kay may mga hukaw kung kisa kung siling kung una na siya sang hukaw sang sapat wala nang iyang preservative so para na ma-prevent na gid lang ang massive nga lainay tiyan sa bilog nga Bacolod base magdugang pata sa pandemic kay ginalukdo sang LGU hindi nila napagkan ang bugas na lang naton kisli nilang maayo katatlo kag pagluto. So September 5 amo nang kalabanan nga expiration nga nakita nyo.
O may ara September 5, September 11. Apro kalabanan gid September 5 Action Art. Ating September 11 kapon man lang. So basi kun pwede pa ang guruya. Ay ginatingwaan ta gid Action Art, butangan mo lang balunggay. Importante makaigop sa bawang driver kag ang kabataan kay subo pamatian mga ayo pagkaon ng kabataan tablang nga wala tayatag Action Art. So, wala ka man alternative mo. Ate, sige. So, kabay pa, no, kung kapamati si Councilor Dindo Ramos, kayong pag-intindi, kung may meeting naman sila siningaga kay retired Major General Mel Feliciano, no, kay may discuss naman sila. Kabay pa tani din ni malabutan Setyembre 30, nga halugan man sang city, no, ang patuman sang mga regulation diri. On that note, Sir Diego, salamat, gid. Sige, tingin kita sa lahat, may aga bakulod. Alas 9:04. O, i-check ta lang na kag ibaloon tana karon sa city government kay may claim diri ang transport sector may mga noodles kuno nga expire, no? Tikon ang pit sa Setyembre 5 kag 11. Ambot kun pwede pana safe pana para sa pamilya abi kapin pagkabataan kun kauno nila. Mangayo kita to karon sa mga litrato. Kay Sir Diego, sir, padali kita diribi sa mga pictures nyo na. Parang may basis kita. Kag ipamangkot na sa city, pag-clarify ta, no? Kay kung in kaso, giman, basi kung damo pa bala mga stocks, way man bala matalupang dan sang taga-DCS ding, amo na gali ang petsa. Amo nang pinaka worst gid, no? Kung ti pakaunon mi mo to dia sang expire, no, galing ti mga paresong bugas ni ang allocation sini ginbakal ini sang city last time pa mo atong primero pa lang, no, nga mga binulan. Way ni guro mapanagtag savings ini nga mga food tax kay pag intindi ko may ara pa man gani na nagkalabilin mo abot kung saan o ni ipanghatag naman sang city. Kay subong yang reklamo sang tawo ang claimor nga ti way na kami konsumo, way na palangitan-an mga remedyo general may laning nadala sa mga barangay nga natagtagan, na? Ti may claim si Mr. Diego Malakad nga ti may expired kuno mga noodles, ang bugas daw hindi mayad ang kondisyon, tin if na iya mo nga bugas. Pero hindi man kumo nga pigadong hatagan mo sini, nga ngimo noodles siya may expire na abi halimbawa, no, kag bala pwede pa ni kun napit man lang gali kun September 11 ang iban nga expiration date kahapon nag-expire ng mga noodles. Ano masabat rin sang city government, kag sa kay Councilor Dindo Ramos, sir, why ko nung magka-meeting niyang iban nga mga transport? Ang undok pa lang na istoryata. Ambot ang grupo ni Sir Jesse Ortega kay Ma'am Beth Catalbas na meeting ni sila yung councilor. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya. Yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable at ang balita dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati.
Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Kay Major General o retired Major General Mel Feliciano, mga city officials ta, na nagpaibalo silang aga pa may meeting na naman. Sabay pa madayon to ang ginambal ni Major General Mel Feliciano nga sa sulod sang duha ka semana, tingwaan nila nga maplastar na ini kag mayara na sang umento sa ginapatuman diri o kon improvement. May mga changes hopefully sa idalom sining ginapatuman karon nga mga regulasyon sa MECQ diri sa siyudad sa Bacolod. Si Ryan Quilisadio, siling niya open ang LTO office. I-check na lang na karon siya na. Benjo Gonzales Gargaliano, good morning. Tam Chidel, niya may libre sakay pero lang sa work ano niya ang QP, hindi nakasakay. Ganangatag pa sila QP kung hindi man lang ini magamit. Hindi man kasakay sa tricycle kay ginadakop, useless man gali ang QP. Ta hindi mausar ni. At kung way kasalakyan ni, hindi kagikalusot eh. Amo nang iban ka bisiklita, kung way nagid, lakton mo. Ahay. Ti kung may balaklon ka tuod bulong na dugang tong balatian mo ya kung galakat ka kung ikaw mismo manugbakal. Tanan kita ginputos sa dahon kasaging epekto sang COVID tanan ginuba niya. Siling ni Alex Montesa. Philip Laurente, good morning. Sa Barangay Minuyan siya gamonitor. Elizabeth Katalbas niya ang pagpatawag ni Dindo Kagruhas. Wala kami ginpabalo. Oy, si Ma'am Betho nagpadalamin sa niya pili lang ang ruta kag daw hindi man sabat sa problem. Ang ila ginimo nga magkasulbar kag magkabulig sa mga drivers ta. Ay gali ka Ma'am Beth. Sorry, gid subong ko lang nabasahan, no? O sige, tiyang imo member nakabaton man, may ara gi magkuno expire nga ang mga bugas, o kita ko diyo, may mga ginpadala na sa akong di nga picture, ho? Sa bugas, dolaing mentsura yan, ho? Sir Diego, basi inang nakapokus karon nga expiration date sa noodles, sabi? Kaya para mabaklaro tani sa city. Kaling may nakita time diri sa ato na pagpangalaga Dr. Alfred Spear Magazine, Capsule and Team. Aksyon ay tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!